Sa Good Vibes, halin sa dog pound sa Bacolod nga nakapila na kuntani para sa mercy killing, subong yara na nag-Easter sa Canada kaupod ang iya nga pamilya. Ang istorya sang aspin nga si Cotton sa report ni Nico Delfin. Halos wala na sang balahibo ang aspin nga si Cotton sang rescue sa mga volunteers sang Potion Project sa Bacolod City Dog Pound. Suno kay Malu Perez, founder sang Potion Project, isa si Cotton sa mga nakapila para sa mercy killing sang February 2021. Pero makaligad sang pila ka mga binulan sa sulod sang Balay Potion sa Barangay Granada, malimpyo kag makaulumol na si Cotton. Paagi man sa adoption project sang foundation, napangitaan sang fur parent si Cotton. Kag sa bulig sa mga volunteers, ginbiyahe si Cotton halin sa Bacolod, pakadto sa Vancouver, Canada. Masubo man para kay Malu kag sa mga volunteers ang Balay Potion nga mapalayo sa ila si Cotton, pero ginakalipay nila nga halin sa dog pound natigayon nga nakakita si Cotton sang panibag-o nga ilistaran kag sa iban pa nga pungsod. Malayo sa nangin sitwasyon niya sadto bilang layaw nga ido sa dalanon sang syudad. Wala man nagaisahan nun sa Canada si Cotton. Nagkit-anay man sila ni Lucky, ang nauna sa 5 ka mga ambassadors ng Potion Project sa abroad. Para kay Malu, ang nalabot nga kadalagan sang foundation sa pagbulig sa mga aspin, nagapamatuod nga sa pagbinuligay, sarang mabag-o ang kabuhi, bisan pa sa mga ido. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.